Isang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung asin 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sining mga suki, sa aton sining mga kabombo nga yara na subong dira ho, pamati na, no, nagalantaw na, nagapariser na, no? Sa aton sining iyang mga palaagyan diri, mga kabombo, no? Of course, damo kita sang palaagyan. Ang pinaka-original ng aton si palaagyan, ang aton sining radyo, no? Gina-welcome ko gid, tanan kamo dira. Kaya nagapamati sa inyo sinitag sa karadyo, no? Naka-tune in na kamo sa aton sininagasagabong frequency, ang 630 kHz, no? 630,
sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo, mga kabombo, no? Sa tanan dira nga malabutan sa aton si paguragwag 630 kHz. Sa tanan nga naga hiray-hiray, no? Do gina picture out ko mga kabombo sa inyo si tagsa ka mga panimalay o kundi gani ang iban ara naga-travel, no? Nagapamati sa ila sila nga stereo, sa ila sila salakyan nagapamati sa mga programa sang Bombo Radyo, ang iban ara sa papag-papagbaya, no? Kung sa umaka, ti makarelate kagid kung anong papag naga-ulo idag-idag, samtang nagadulot dapya ang hangin, mabugnaw nga hangin, kag ara sa idalom sang kahoy nga lawaan. Pero hindi na subong mga lawaan ang kahoy, kiti do, ano na mo, subong ya ang mga kahoy nyo, mga sa idalom sang paho, no? Sa tanan nga nakatuni na, sa aton sinigasigabong nga frequency, ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sintag sa ka mga radyo, mga kabombo. Tanan kamo dira, gina-welcome ko gid, sulod. No, sulod kamo sa aton siniiya nga gamay nga salasala diri. Ho, kay maga-ano kita, relax kita anay, no? Abi boy ida anay mga nanay, no? Boy ida anay abi ang imo sining ginakaptan nga silhig o kundi gani samtang nga nagapanglaba, no? Pwede man nga samtang nagapanglaba, gapamati. Kaya amo na siya ang edge sang radyo mo, no? Sang kaangay sining radyo, no? Kay ti samtang yang maginahimo kaya basta gaandar na lang siya. Pwede kaya kapakadto pakari, no? Mga kabombo, unlike sa subong nga mga palagyan naton nga ti ilanan matutok kagid, kaptan mo cellphone mo or tutok kabid sa iban nga kung ano dang palagyan, pero ang radyo ya pwede mo pabayan. Basta tunog lang da ya, pwede ka to kakadto sa gwa kag magpulo panilhig, no? Magpulo punpon sa imo sininalay kung nagaulan. Tiyan mo na iya ang edge sang radio, no? The unwavering power of radio. That is why sa tanan nga nakatuni na sa 630 kHz, 630 sa lilusuan sa inyo sintag sa kamaradyo. Hello and welcome, welcome, welcome. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Kag subuman sa iban pagid nga palagyan kay ti fully digitalized na kita mga kabombo, no? Ang Bombo Radyo ya, we are going with the tide, no? Para hindi kita mabayaan, no? Sa moderno nga pamalakat kag pag-agi sang modern nga panahon mga kabombo, no? Kung ang iban ara na sa aton sining website, iba website ang Bombo Radyo Philippines, aton sining official website ang www.bomboradyo.com, no? www.bomboradyo.com. Gina-enjoy man kita pinaagi sa aton sining crystal clear man, no? Nga audio streaming sa aton sining official website ang www.bomboradyo.com. Of course, sa aton si local website, no? Sang Bombo Radyo Bacolod, www.bomboradyo.com/Bacolod. Kag syempre pa sa aton si tagsa ka mga cellphone, mga kabombo, no? Kung ano man da klase sang cellphone imo, basta importante may app ka dira, no? May ara ka app store, no? Nga maka-download, no? Sang aton si Bombo mobile app, mga kabombo, no? So sa mga nag-enjoy sa aton si Bombo mobile app, crystal clear nga live audio streaming sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Hello, and good afternoon. Syempre pa, ang pinaka-latest naton, moderno nga pamaagi sa aton siniiya nga lantaw, pag-appreciate sa aton si palatuntunan, pinaagi sa paglantaw, amo ang aton siniiya nga Facebook Live. Hello? Sa tanan dira nga kaway-kaway, sa tanan dira nga mga nagalantaw na sa aton si Facebook Live. Good afternoon. Syempre pa sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. No, sa mga wala pa prekatar nga ang Bombo Radyo ara naman sa YouTube, no? Ara da, no? Pwede gid. Kadto ka mo dira kung wala pa ka mo nakatilaw, no? Sa inyo sini nga YouTube application, pagitawon ang search engine sa YouTube and then you type Bombo Radyo Bacolod and then click, voila. Ara na dayon ang aton siniya mga kabombo nga mga programa kag ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod inyo na
nga ma-appreciate lantaw kamo dira. Good afternoon sa mga suki naton sa YouTube, ara na sila gani nagaparisel. Pwede man kamo dira, no? Just like sa Facebook nga nagamensahe kamo, pwede man kamo nga padala sa inyo sini nga message, sa inyo sini nga chat, ang inyo sini nga mga greetings sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. And don't forget to make an LSS, like, subscribe, share, and hit the notification bell below para nga kung may ara kita sa live streaming, ma-notify ka mo sa YouTube nga. Ti ara na ang programa, no? Kahapon lamang, just like subong, no? I know na notify ka mo sa aton sining programa sang YouTube para sa aton si programa kahapon lamang. Nga ara na ta subong, no? Live streaming aton sining programa. Okay, sa tanan nga welcome na naton, tanan-tanan gid kamo, anuman nga pamaagi, radyo, no, website naton, sa aton sini nga Bombo mobile app, YouTube channel, kag subo man ang Facebook Live, why lagi lusot, no? Ara lagi kamo dira, no? Pili lang kamo kung anong inyo sini iya nga available nga pamaagi, kag dra kamo at home, no? I'm sure kalabanan gid sa radyo kay amon niya ang aton sini iya original, ang radyo nga pwede maliso, mga kabombo. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa liwatin niyang inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz, mga kabombo, no? Gina-welcome ko ng aton siniyang mga suki. By the way, sa sining hapon, kahapon bala, no, si Ma'am Annie naghuluhulat-hulat, pati nang iya sining mga kilala, mga pamilya, kaya tiara na kita sa part 2 sa iya kasaysayan. Unfortunately, kahapon, no? Hindi man unfortunately, kaya once gani ka may dalalagko nga mga balita, mga flash report, ginauna, ginanato niya. Because we get it first, we get it right, and we get it fast, no? We get it first, fast, and right para gid sa inyo, no? Hindi na pwede mapabasan pa o kung karon dugay-dugay, kay panuso na karon, no? So kung may mga dalalagko kita nga mga balita, just like kahapon, no? Kahit may nalunod to nga bata, nadulong gito namon sa inyo mga kabombo. So sa subong, kabay pa, nga makaduro-diretso kita sa aton siniya nga kasaysayan, no? Sa part 2 sa kasaysayan ni Mami Annie, no? 60 years old sang Bacolod City. Ang timing, ang iya siniya kasaysayan mga kabombo, 10 pages in yellow pad, ginpadala diri, no? Ang iya siniya kasaysayan kag sa part 1 na paambit naton ang kasaysayan sa iya sini nga Iloy bilang election watcher, no? Sili nga Miss Jazz para pinasay naman na akong kasaysayan kag timely gid sa imo sini nga palatuntunan kay ti election period subong. At least mapaambit ko man kung ano ang amon sini iya nga papel, no? Samtang ginahiwat ang piniliay nga hindi man basta-basta, no? Ang ila si papel bilang mga watchers, no? In fact, may ara kita da karon ipakita liwat karon, no? Ang mga IDs nga ginpanipon gid ni Ma'am Annie. Ang iya sini nga ID sa iya sini nga Iloy ti wala iya to natipon kay gambay pa siya. No, may IDs pa siya gani nga nagkalabasa na to, no? Nagkala-erase na kay sa papel lang to sa una, hindi pa yung hardbound nga papel, kundi papel lagi siya ang ila sini nga IDs, no? Pero may ara kita dira nga for mga anom dira kabilog nga mga IDs, no? Believe man ko kay Mama Annie, no? Kay ginhimo na collection mga memorabilia sa iya sini nga kahapon lamang being a an election or poll watcher, mga kabombo. Sa part 2, iyan naman kasaysayan mga kabombo. Aton hibaluon, at least masisining hapon na matapos na ni nato na iyan sininga kasaysayan. 10 pages, true to life stories ni Ma'am Annie, 60 years old, sang Bacolod City. Pero tumandok gid sang bago, syudad sang bago. Baguwen niya si Ma'am Annie, no? Akon gid nga kasimanwa. Mga kabombo, no? So, padala ka mo, no? Pwede gid na sulat, no? Padala sa ato si Post Office, i-address sa kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Pwede man i-email, no? Sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, no? Again, aton sini email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod, no? I-private message butang sa inbox kag parang makita naton. Sige, no? May premyo man kita o kun wala, may promo man kita o kun wala, no? May cash man kita ang ginapangatag o kun wala. Ang importante, no?
mapaambit naton kay makuhaan ginaton sang leksyon kay inspirasyon mga kabombo, no? So ano pang ginahulat niyo dira, no? Gina-challenge ko gani ang magkapadala diri bala sa ila sining mga mensahe ling nila. Ay hindi na ko da magpadala sang akon sini iya nga nga greetings kay si Miss Jaso gina-isa-isa ya kami padala man kami samon kasaysayan. Joke ko lang na pero kung may ara ka mo, why not mga kabombo, no? Kanugon man lang baya. Ang aton sini mga nagliligad although only yesterday when I was young and I'm so lonely. You showed me the way. Amo nang only yesterday. Kahapon, nagid lamang, no? Ngati, sang una pa to, let bygones be bygones. Past is past. Pero kung aton i-unearth, mga kabombo, makuhaan pabaya naton sang leksyon ka inspirasyon, no? Kung ipaambit naton diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kay kanugon man lang, ara naman lang na sa baul, ana naman lang na sa gintago naman lang na da, no? Naton ti abi kuhaon naton sa baul naton, no? Baul sang mga kahapon lamang. How about that? Nakakalami, no? Ang baul sang kahapon lamang. Mga istorya naton. Why not? Ipaambit diri kay makuha, mapuslan sang iban mga kabombo, no? Anyway, nagkalanabo naman to ya. At least makabuli kita nga ma-inspire man ang iban. Sa aton siniman agyan sa kabuhi, kamakuhaan nina sang lessons in life, mga kabombo, okay? Si Abigail Marinas, watching from Makati every day. Abigail, I'm waiting for your true to life story. Any topics under the sun, no? Akong love story, success story, career story, inyo sining mga heartache stories, mga kabombo, why not, no? Si Ivan Cerveza, no? Tell Tate Eddie Cerveza, nga nagalantaw gida subong ho, just kindly tell him, Tate Eddie, I know you're listening, no? Paambit ka man sa imo kasaysayan, I'm sure may ara ka gida. Tate Eddie, together with Joyce, no, Cerveza, ang beautiful wife ni Sir Ivan. Kamuda, abi padala kamo, no? Ga-monitor gid sila subong, no? Si Ma'am Juvie Sargent, no? Good day and hello, Miss Jazz. Watching with you on Tele Live in kahapon lamang while resting and relaxing. Wow, kanami man lang ang sarap ng buhay, no? Amo na ginatawag nga simple life, sweet life. Wala gamo ang importante you are contented with what you have, no? Sige lang dayang ang pagpanikasog, paghimakas way gina problema, no? Ang kanami niyang tao nga nagahimakas kay nga hindi siya parasite sa sosyedad, sa iya pamilya, gahimakas, no? Pero ang aton si paghimakas sa masarangan ta lang, no? Hindi tayo magdali-dali nga ang iban tigahimakas nga nagakatapakan na aton sisig kapareho. Himakas lang tayo sa aton kaugalingon, sa aton man siniya nga mga nga mga pamaagi, no? By God's grace malabot kina naton one by one, no? Just one day at a time, no? Parang maangko naton ang aton siniya nga handom sa kabuhi, no? We have all the rights, no? Nga maghimakas kag agud malabot nato na ato si handom sa kabuhi, no? Hindi lang da iban, hindi lang ako, hindi lang ikaw, kundi tanan-tanan kita, no? Pero ang amo nang ginapahanumdom tangati, kung gahimakas kita nga sa insakto nga pamaagi, no, nga sa tubangan sa Dios ya, ti insakto gid gina-bless gid na isang Ginoo, no? Kag at the end of the day, makatulog ikaw kag libre ang imo sini nga panghuna-una with your peace, no? At peace nga katulog ikaw kapag kaaga bira-bira ka naman no? Kag eventually God will reward you sa imo sini nga paghimakas, no? Sige, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang Emerson Cordero. Hi, Ate Jazz. Hello, Kuya Emerson. Good afternoon, no? Emerson Cordero. Sige, sa aton sini nga Facebook Live man, ara naman si Sheila Diego Cabalfin. Hello, Miss Jasmine hapon. Pag-greet, happy 16th birthday. Thalia Cabalfin. Hello, Thalia. Happy 16th birthday to you. Happy birthday to you. I love the name Thalia. Thalia, no? Greetings coming from Sheila Diego Cabalfin, no? Kag iban pagidira nga nagaparisel sa aton sa Facebook Live. Hello and good afternoon, no? Sa mga nagaparisel sa ila siniya nga mga mensahe. Si Shanshan,
Hello, mayong hapon. Palihog lang ko greet kay Papa Sabo kag Mama Son nga nagapamati. Gisubong, gapamati adlaw-adlaw mas dyan sa Bombo Radyo. Nanamian gid si Papa magbugtaw. Ay, hindi gali. Okay, mabugnaw nga tingog. Thank you, Ged. No, sensan. Kag mayong hapon lang gid si imo. Ag sa aton sini nga mga nagapadala. Si Mommy Annalie. Good afternoon, Mommy Annalie. Galantaw na kami subong Mes Jazz. Thank you so much, Mommy Annalie. So, sa pagbukas sa atong pala tuntunan, Ari Anay ho, abi mag-sulusandig ka mo dira, kay kanami baya sang aton siniiya nga mga ambahanon nga gina-share diri, mga kabombo, no? Produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo. This time, ang aton sini nga ipabati sa inyo, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2018. Aton sa tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. It's all about friendship, no? It's all about pangaluyag, naging busted, pero na friend zone, hasta lang sa friend, tiyang himuon, hindi ka na lang yung mamilit. No? Kaya sa paghigugma, wala sang pilitay. No? Kung hindi na yung isa katao sa imo, hindi ka mamilit. Kay kabudlay mamilit. Eventually, mahibi ka lang. No? So, kinanglan wala pilitay, mga kabombo. No? Kung hambal na siya yung mga luyag ka, mga young people naton, kung maghambal siya, friend lang tayo. Pwede bang friend lang tayo? Kasi wala naman akong special feelings towards you eh. Friend lang tayo, okay? Sabtong lang, ara dayo na, damo pa to ho. Hanggang kaibigan, mga kabombo. Gin-compose ni Steven Nicole Pedro, very young composer, kag-interpret ni Pamela Torres. Yari mga kabombo ang Hanggang Kaibigan during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2018. Back nung first year college ako, nanligaw ako sa isang babaeng mahal ko. Bali, 3 times ko siyang niligawan, then 3 times din akong nabasted. Pero okay lang, sport lang, kasi hindi mo naman din mapipilit yung isang tao para mahalin ka pabalik kung wala naman talagang nararamdaman para sa'yo. At yun, dinededicate ko yung song ko na Hanggang Kaibigan para sa lahat mga kapwa ko mag-aaral na hindi nakaalis sa friend zone. Huwag tayong magmadali kasi talagang may time dyan eh. Mas maganda pag sigad yung nagplano para sa'yo. Yun lang po. Maraming salamat. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana
Pasensya na. Pasensya na. Minahal kasi kita. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa taknang alas 2 mga kabombo. Hindi basta-basta ang aton siniiyang mga produkto sang kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines, no? Ang aton sini nga Bombo Music Festival labi na gid sa tong 2018, may 12 kita nga ginapabugalged nga nagaka-LSS kamo, kalikip na dira ang hanggang kaibigan, no? Bombo Music Festival 2018 edition mga kabombo, no? Tuman katahom sa sining ambahanon kay sa plucking sang gitara pa lang yan, nami na yan, no? Nami kay Steven Nicole Pedro, no? Based sa iya sining experience mga kabombo, no? Gin-interpret sang very sexy and beautiful with beautiful voice, Pamela Torres mga kabombo. Para gidinan sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sinungaling talaga ang puso kong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko mang limutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Para gidina sa aton siniiya nga mga nagalantaw dirao sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Good afternoon, Ged. Kaga syempre pa sa aton sini nga Facebook Live, no? Sa aton sini nga nagapadala sa ilang mensahe, Edwin Gusyauco. Good afternoon sa imo, Edwin. Kag Maria Cecilia Pabon Jimenez. Maayong hapon, Ged. Sa imo, Miss Jazz. Kag sa tanan. Maayong hapon sa inyo, no? Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sanang nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. I'm so sorry ha, kay palangga talang ikaw. Naluyag ako sa imo. No, pasensya lang gid. Kung nagapangulit ako, bangod I love you. You're special to me. Kung wala ko ya labot sa imo ti, hindi ko ya mangulit. Bangod kay I love you, that is why, no? Pasensya na, pasensya na, pasensya na, minahal kasi kita. Doon Bombo Kim, doon ano pa ang akon siniya nga laway. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo, kailan may di mawawala. Tumingin man ka sa iba, sa puso ko ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lamang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sanang nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Baw kanami, no? Bawti, ako na yang uluangga ko na sa inyo para nga makaulo-unwind, magkamubala. I'm sure iba na galambo. Ara naman, makanta naman na si Miss Jazz mo. Sige lang bala, kay ti amo na iyang aton siniya nga hilig kag dili sa kapon lamang, makaulo-unwind kita baya, mga kabombo, no?
This is the lighter side of the program. Sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, ulalabot nga nagapaambit kami sa inyo sin makasaysayan. It's all about life. Pero, diri, pwede kita makaulo-unwind, no? We need to unwind, no? Maka-relax kita, ang mind ta, no? Hindi kita manumdum sa kung ano da mga problema, no? Si Ms. Just ang tendency, sini kung may mga problema ako, no? Ara lang na da kaga makadumdum, ginadumdum ko gina-divulge, gina-blang kaugalingon mo blang nga dra ka lang gid, no? Manumdum ka da kaga, magkurunot ng imo si agdang, no? Amo ginaya kita, no? Tao lang po. Pasensya po, tao lamang tayo at very sensitive at that, no? Sa mga problema. Pero sa imo na you should know how to handle this kind of life. So kinahanglan makaulo-unwind kita, no? Amo ning aton siniiya nga pag-ulo-unwind diri sa aton platuntunan kahapon lamang. This is our antidote sa aton si mga problema sa kabuhi. Come on, para hindi kita madalman to maintain our sanity, mga kabombo. Mag-ulo-unwind kita diri, no? Magkulo-kanta kita, magpamati kita sa inyo sininga mga kasaysayan. And I need you for this, especially sa inyo siniyang mga istorya sa kabuhi. Okay? Buligay kita mga kabombo para nga makaulo-unwind kita. Makalululamho, makamudarang kisang iba niya. Baw si Ms. Jasara, kanta naman sa. Sige lang bala kay kamuda, kanta man kamu upod sa akon. No, mga kabombo, what's your request tomorrow sa aton siniyang playlist, sa aton sining mga beautiful songs sang produkto sang Bombo Music Festival? What is your favorite song, mga kabombo? Aber, ipadalada, kay ipatukar ko ina dayon. Was, paragid. Sa imo, kung ano dang imo siniya nga paborito. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Ang part 2 sa kasaysayan ni Mommy Annie sang 60 years old sang Bacolod City pero tumandok sa Bago City. Aton ina dalon sa inyo. Yari anay pila ka mga pahanumdo mga kabombo. Magabalik ka atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos. Gilamang sini. Please do stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo, number 1. Radio Bumbo. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas. Sa tak na ang 2:00 mga kabombo. No, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining hapon. By the way, good afternoon man sa aton siniya nga nagapariser diri ay ho ang aton sining maukod nga tagpalamati kag watcher. At the same time, mga kabombo, si Isa Hakusalim Kaliao, no? Isa Hakusalim Kaliao. Hi, Ms. Jazz. Good afternoon, good day, and God bless. Thank you so much, Isa. Likewise, no? God bless sa imo, also Isa and to your family. Si Ma'am Sally Auke de Sousa. Ms. Jazz, good PM. Watching from my office. No? Ara sa opisina, galantaw sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, si Ma'am Sally Auke de Sousa. Kag siyempre pa si Sheila Diego Cabalfin. Hello! Good afternoon sa imo, Sheila. Siling nga paki-greet sang akon siniyang, okay? Paki-greet. Happy 8th birthday to Leila Diego. Sige, happy 8th birthday sa imo, Laila. No? Leila Diego. Greetings coming from Sheila Diego Cabalfin. And of course, may hapon sa tanan from Maria Cecilia Pabon Jimenez. So, salamat gid sa inyo siniyang mga pag-upod, pag-pariser diri, no? Kahit abot silingon ara gid kamo da iya, no? Sa inyo siniyang mga palaagyan, sa aton sining radyo sa 630 kHz, sa aton sining YouTube channel, sa aton sining Facebook Live, bisan pa sa aton siniyang pag-log on sa aton si website, no? Ang www.bomboradio.com/Bacolod kag ang official website sa Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com. Kag syempre pa sa aton siniya mga kabombo nung Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone. So good afternoon man dira sa kay Isabel Cantila. Happy Tuesday, no? The 15th of March 2022. Happy Tuesday sa imo, Isabel Cantila. And Crescencio Ramirez. Thank you so much, Crescencio. No, Crising. Good afternoon. Anesita Gamboa, good PM. Ari lang kami diri hilay-hilay gapamati, no, sang imo programa kahapon lamang diri sa Central Hawaiian. Salamat gid, no? Thank you so much, mga kabombo. Without much ado, rin ang aton siniya pagbasa ang true to life story ni Manang Annie. 60 years old pero grabe pa ka-abtik pa ya ka-sharp sa sining mind, mga kabombo, no? She's already a senior citizen, no? 60 years old pero kaabtik pa sang mind. Madumduman niya to ang mga every detail bala sa iya siniya nga ila sini nga pangabuhi sadto. Labi na gid siya sini nga nanay nga duha sila nangin poll watcher sang amoto nga panahon, no? Sa ila sini nga ginatwa nga heydays, mga kabombo. So without much ado, yari na ang part 2 sang kasaysayan ni
Ma'am Annie, 60 years old sang Bacolod City, tumandok sang Bago City. Yari mga kabombo, ayan sini nga kasaysayan aton sini nga suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Miss Jazz, sang nagdako na ako, kag hasta na lang nga nakapamana ako, diri na Miss Jazz, sang ginpamatud-an ko, ang akon hambal kay nanay ko, Lolita. Nganay, kung ako magdako, mabulos ko sa imo bilang isa ka poll watcher o kung election watcher. Di plus pangadaan, Miss Jazz, nga tigulang na sinanay ko sa amuto nga panahon, ti ginpanindugan ko gin Miss Jazz sang gamay pa ko to mga 9 or 10 years old ko gaupod-upod ko kay nanay sa eskwelahan sa presinto no sa prezinc o sa din siya na assign kay watcher siya Miss Jazz sa pila ka mga nagliligan nga mga piniliay mga iya pa to ni Sergio Osmeña ni Ramon Magsaysay no grabe no sa una pa to ya ti amo na Miss Jazz nga naghabal ko nga ginapapuli na ko mo sa sulod sang prezinc. Nya puli na to kay ma-iskutin nyo na mainisipay na bala Miss Jazz kay ti manumano. Wala ko yung kapuli, ginabalang ko, ma'am, ang ila leader. Ma'am, diri lang ko ay sa tupad ni nanay ko kay gusto ko gin magdako, maamo man ko sini. Ti ginapasugtan lang ko Miss Jazz. Ti amo to, sang time nga ako naman niya Miss Jazz, nga may edad na ako, kag nakapamana, diri na Miss Jazz. Sang ipamatudan ko, akon hambal kay nanay, nga ako ang magabulos sa iya bilang poll watcher, plus pangatigulang na siya sa amuto nga panahon. Sang nakapamana ako, Miss Jazz, kundi nag-ara na ako, nakapamana na ako, kag mayara kami sang tatlo tanan, mga kabataan. Lunsay ini sila, Miss Jazz, mga babayi. Mo silingon ti dako na ang kinanglan nga kwarta, iti tatlo sila asod-asod. Bobokim, pwede lang na, okay, manasa, no? Pero dugay-dugay, pwede man nga dugay-dugay ano na naton, no? Okay. Saan nakapamana ako, Miss Jazz, may tatlo na ako kamakabataan. Nga lunsay, babayi, kagagmay pa, sa maginhiwat naman sa aton nga pungsod, nga national election, no? Sadto nga time, ti Cory Aquino Marcos ang nagapadalagan sa pagka-presidente. Medyo, Miss Jazz, mainit-init sadto nga panahon. O do nga hambal ko sa imo, ano ko gid, ma-differentiate sa ila or sa sadto nga panahon sa amon kag ang subong nga may diferensya gid Miss Jazz. Dako ang diferensya kay sadto ya bisan amo to malinong-linong. Medyo mainit-init Miss Jazz. Mga isa ka semana antes sang piniliay, nagpauli ako Miss Jazz sa amon gidja balay dito sa syudad sang Bago. Kay ti amon ang gusto ko man Miss Jazz, pila ka adlaw siling ko kun amon na ginakwa ko na Miss Jazz nga ano mo nga watcher abi. So, some time to, nagpabago ako abi, Miss Jazz, sa balay ni Nanay Lolita. May nagkadto sa amon balay. Kag ginabi-abi man ni Nanay no? Ang nagkadto sa amon balay, Miss Jazz, si Manong Josel. Si Manong Josel, amon na da siya daw leader-leader, kag active na da siya, Miss Jazz. Si Manong Josel sa amon sininga area sa tion sa eleksyon. So si Manong Josel, Miss Jazz, ginkuha niya ako bilang isa sa mga poll watchers, no? Nalipay gid si nanay ko Lolita, kay tigulang na siya mo. Siling niya kung sa ano pa ihatag ko ang akon corona. Kay siling ko na poll watcher man si nanay ko. Siling niya tigulang na ko, kuhaan na lang na. Ikaw naman da ang magbulos sa akon. Inalipay gid si nanay ko Miss Jazz, kay tigulang na siya. Ako ang nagbulos sa iya. Sadto Miss Jazz, matunog na to ukon prominente na ang ngalan sa amo to nga panahon Miss Jazz, history-wise sang syudad sang Bago, prominente na to ang ngalan ni Manuel Tutay Torres nga amo ang naging alkalde sang syudad sang Bacolod o kon sang syudad sang Bago, no? Sadto sang gamay pa ako nga nagaupod-upod kay nanay sa sulod sang presinto sa tion sang piniliay, nakita ko gid ang sitwasyon kung ano ang nature sang trabaho ni nanay ko Lolita bilang poll watcher. So wala gid pagbag-o Miss Jazz.
Gani isang pag-abot, sa nag-abot ng eleksyon, ako pa ang nagatudlo sa mga upod ko, tingala sila, Miss Jess, nga maduka sagad niya sa iya, nga ako pa yung ginapatudlo sa mga poll watchers mo. Ginapadala pa nila kami sang flashlight, sukon anuman, nga isuga sa tion nga mga mag-brown out, kay ginahambalan nila kami nga sadto, ang kada balota, Miss Jess, kada balota ya sagrado, gid. Amo man na, Miss Jess, tadol-tadol ko man lang tatlo ko ka mga kabataan nga babayi, pero ginabilin ko sila ya sa balay ni Nanay Kololita. Sining ko, dra na lang kamuya, anay. Dra kamuya tinil sa kay lola nyo. Unlike sa ako, Miss Jess, sadto yung nga gaupod-upod ko ya, COO ko na ni Nanay, kuya Miss Jess, civilian, upod-upod ko ni Nanay, sadto. Amo na-learn ko nga palanggaon ang akon siniiya nga trabaho, Miss Jess, or ang ila siniiya nga trabaho ni Nanay ko bilang watcher, kag asta na ako, no? Kaangay man ni Nanay, Miss Jazz, pulaway naman sa tion sang iskutenyo kung pag-inisipay. Bantay sarado kami nga mga watchers. Abi mo, Miss Jazz, tag 50 pesos kada isa na sadto ang mabato namon bilang poll watcher. 50 pesos sadto, Miss Jazz, dako na naiya para sa amon. Nga panahon, ang 50 pesos, makabulig-bulig na ko na iya, Miss Jazz, sa bana ko, sa amon sini nga galastuhon, sa amon sini tatlo ka mga kabataan, nga mga babae, ang amon sini nga 3 Marias, damo na kami, Miss Jazz, nga mabakal sang 3 or 50 pesos. Kag abi mo, Miss Jazz, ang una ko gina magpuli ko, ang una ko gina nga ginabakal sa ginhatag sa akon nga 50 pesos, tinapay, Miss Jazz. Para sa amon sa tuyang tinapay, basic kinamon nga kalanon, Miss Jazz, no? Sa amon siniiyang puluyan, abi, no? Sa amon siniiyang balay, kaya ang akon sini nga mga utod, Miss Jazz, ang akon sini nga mga kabataan, mga babae, palakaon, gid tinapay. Tinanamian, gina sila, Miss Jazz, nga ang amon sini nga, ang akon sini nga trabaho, magpauli ko, daw, isa ka pinutos nga tinapay na Miss Jazz, gayapa-yapa ginang akon sini nga mga kabataan. Bungod sang 50 pesos ko nga nabaton sa bilang amon ang ginhatag sa amon bilang poll watcher, Miss Jazz. That time, dako na nga bulig sa amon ang 50 pesos. Abi mo, Miss Jazz, makapiyan-piyan na sadto ang 50 pesos ko sa akon nga banda. Kag sa akon siniiya nga pagtrabaho, amo na, Miss Jazz, nga kung pwede palang mapuli gid ko na sa amon balay, kay gaboto man ko, Miss Jazz, mo, at the same time makaserbisyo ako. Pero antes pa man sa eleksyon, normal lang na, Miss Jazz, nga may mga kampanya, amo na nagakadto na ang mga nagapangampanya, Miss Jazz, sa mga lugar. Kung sa diin isa lang na lugar, Miss Jazz, nagakadto man kami na kung sa diin dira magapakilala ang mga kandidato. Kaangay man to bala, Miss Jazz, na natabo kay nanay ko. Kung ano ang sitwasyon sang sinanay ko ang nagatrabaho bilang watcher sadto, amo man ang sitwasyon nga naagyan ko man sa ako naman niya abi ang nagka-election watcher, Miss Jazz. So sa kalabanan niya, Miss Jazz, no? Gakadto na sa ila sa isa ka lugar. Sa isa to ka adlaw, hindi ko gid malintan ang rally nila sa Central Maaw sa Bagos City. Antes pa man ginaimbitar ang mga pumuluyo na magtipon. No? May mga announcement na nga tipon kamunda sa among nga adlaw sa basketball court kay dira nila nga istoryahon, no? Ang mga kandidato abi, no? Kag magapakilala ang mga kandidato sa amuna nga lugar, no? Sa nasiling ko na sadto, Miss Jazz, sang time ni nanay ko bilang watcher kag sa akon man time, wala na iya sila naga-iya-iya. O kung nag-isa-isa, nag-isanon, bala, Miss Jazz, kag nagakadto sa mga balay-balay ang mga kandidato, wala na ya sadto, Miss Jazz, laka ka lang ito makakita. Sadto ya, hindi ka angay abis subong, no? Sadto ya, ang ilan na ginahimo, lain ang ila sila nga style, no? Sa isa lang na sila ya kalugar, kag kinanglan damo na tao, para isa na lang, Miss Jazz, dira sila magpakilala. Ang ginalagas man na gihapon sa mga pumuluyo, nga kung matapos ang pagpakilala, isa-isa sa mga kandidato, may pamahaw na iya dahil, Miss Jazz, amo na ito isang unang uso. Isang time to gamay pa ko sinanay, patusad to ang nagatrabaho bilang poll watcher, yan mo man na, sa nasiling ko na ganit, Miss Jazz,
yapa-yapagig ko na kay linya ko na dayon kay mangayo ko na dayon sang pamahaw. Amo na Miss Jazz mo, may pamahaw ginadayon. Ti nagaharaguyon na ang mga tawo. Ti pagkaon na iya Miss Jazz mo, hindi bot silingon nga ginabakal ang imo boto, pinaagi sa mga pagkaon nga ginapapamahaw nila kay ti nag-attend ka dira sa isa lamang ka kapag tililipon. Like for example sa basketball court sa amo tong adlaw dito sa may Maaw, Bago City, no? Ti nadumduman ko na Miss Jazz kay abaw ang mga tawo kadamo gid nagapinamati, nagapinalakpak kag wala kami kabaluti, wala tayo kabalo kung sino ilan sila pang boto. Basta pagkatapos to lipay gid ang tanan kay may pamahaw, no? Haraguyon man sa tanan labi na gid sa mga kabataan sa amo nga lugar, nagharaguyon kag nagtilaw, nakaambit kag nabusog sa pamahaw Miss Jazz. Now, upod na sang nag-abot na ang adlaw sang piniliay eleksyon Miss Jazz. No, preska pa ni sa akon sa panghuna-huna. Kisa amon pamilya, ti pila man kami ka maglulutod, kag nga akon sini nga tatay kag nanay, excited kami ni Miss Jazz sa bugos nga pamilya, bot silingon, damo kami nga magaboto, kag excited kami nga pamilya, labi nagig kami nga mga mahimo na nga makaboto that time, ti pwede na ko yung makaboto mo. That is why nga ti nangin watcher ako. Labi na gid ako kay ti may katungdanan ako bilang poll watcher. Ti preska pa na Miss Jazz sa akon panghuna-huna nga kun sa adlaw sang eleksyon, aga pa na kami nga magbugtaw kag maligo. Sang una, sang gamay pa ko Miss Jazz, bubon pa lang na iya. Bubon pa lang ng amo sini ginapaliguan. May latan at siya nga gamay, kag amo na di buslog so dadlom to Miss Jazz kag ipasaka ti may tubig na kag maligo kami. Apang sa ulihi, may ara na kami Miss Jazz bomba. No gani si nanay nakapanumdom siya nga ay sang gagmay pa kamo, bobon lang ni ang nahimo ni tatay niyo pero subong mo may bomba na tao. Ti utoy kami na Miss Jazz kadlaw. Ti si tatay na Miss Jazz ang nabugtaw man na aga pa. Ang iya na papel o na best, no, birabira na siya pamumba. Kag ginasalod na ni nanay, ang ginasalod ni nanay nga labador, Miss Jazz, dako, kay damo kami maligo. Kay hindi pwede kami madlawan, kay damo daan linya, Miss Jazz, magpiniliay na sa election day na. Ti, ang mga utod ko man, Miss Jazz, nga pwede na magboto, ti ara kami na ginapamukaw na kami nga palaligo na kamo. Ti ang dako-dako nga labador, Miss Jazz, itakto gina sa amon. Pati si nanay kasi tatay, amo na sila ang ulihi sa tanan, maligo, kay ginauna gina kami, Miss Jazz. Ti sa amo na nga senaryo, Miss Jazz, madumduman ko na iya, lipay na ko na. Kag daw nagasakit ang akon si Balatyagon, kay ti ginahando mo na lang bala, nga ara kamo sa isa ka bubon, nagapaligo, kay handa na kamo yung magboto. Miss Jazz. Ti amo na Miss Jazz kung pwede pa lang mabalik ang panahon nga wala pa to sadto sang damo nga mga pagtilaw sa kabuhi, no? Preska kami Miss Jazz nga nagapalaligo. Magutod kami, isa kami ka pamilya. Kanami lang gid Miss Jazz sadtong panahon nga bisan ang tubig sa bubon kag sa hasta na lang may bomba na kami Miss Jazz. Tinlo gid ja kag kabugnaw pa. Hindi ka angay subong nga lubog na ang tubig Miss Jazz bisan sa mga bubon kag sa bahin sang bomba, no? Kay watcher ako, Miss Jazz, ako na ang una tapos paligo. Kag ako man na una himos. Kag ginambalan ko na sila ni nanay kag tatay nga aga pa kamoya, apas lagi kamo didto kay ihanda ko ang inyo siniiya nga kun diin kamo nga number nga presinto abi. Ako na Miss Jazz kay akong ginasaliga nila. Agud makaboto kami tanan Miss Jazz. Sa pag-abot na namon sa presinto, ginapauna kami na nga mga watchers, no? Ginapaboto na kami Miss Jazz. Tapos ko boto, magwa ko na kag didto hulato naman sanday tatay, nanay, mga utod ko kag nahanda ko na kun diin sila maboto kag kun anong ila number kag kun diin sila nga presinto maboto Miss Jazz. So, sana siling ko na Miss Jazz nga sadtoya matawhay ang piniliay. Kag pagkalas 4 na sang hapon Miss Jazz, ma-close na kay tapos na ang natalana nga oras
sa pagboto, no, that time. Pero may mga cases pa na bala, Miss Jazz, makitaan mo gid ang senaryo sa sulod sa nga precinct, tagsa ka precinct, kag sa amo to nga panahon, kado amo-amo man subong. May mga cases pa na, Miss Jazz, nga may nagahingagaw pa na, ti iban gahambal nga ti na late kami gani, wala man kami nakaboto, ti sila ya, amo na haw. Kaya may magkahingagaw pa na sila, Miss Jazz. May mga cases nga amo na, ti pasado na alas 4. Kaya dapat maklose alas 4. Pwede dito, ginatagaan sila sang panahon, mga alas 4:15 na man lang, Miss Jazz, sa hapon, ang ginahatag nga ligwa, abi. Kaya ti grabe ang hapo-hapo nila, makahingagaw lang, gid. Kung ano man ang ila sining rason, ti gahingagaw na sila, Miss Jazz. Kag ginatagaan ni sila namon sang tsansa, bilang kami mga watcher, ara man na sa kilid mo. Ti, gaisip man na kami, Miss Jazz, ng mga watcher. Gadlaga na sila, ga-countdown kami. 1, 2, 3. Hasta na sa 10, Miss Jazz, ga-countdown kami para nga pagka-10, sulod na sila kag magboto sila, Miss Jazz. Kaya ti, amo palang ila si pagpadulong mo. Pagkatapos sina Miss Jazz, whether they like it or not, no, siraduhan na iya ang ballot box. Pasalamat na kami nga mga watchers tagsa katapos ng ballot box kay makahimo na kami sa amon sini dali lang, dalikyat kami na sa amon sa personal necessities, kaangay nga mangihi kami na, Miss Jazz, ti amo na kabudlay kung ara dang imo sini iya nga trabaho kay kung samtang nga sige ang piniliay, ti kinahanglan watcher ka mo. You have to watch, no? So pasalamat kami na, Miss Jazz, nga mga watchers kay makapangihi na kami kag makakaon naman may madulong na nga pagkaon, ti dala na namon ang amon sini nga panihapon, Miss Jazz, kay ti hapon na mo hasta na lang na nga maggabi na kinahanglan makakaon gid kami. Kag kinahanglan busog na kami, Miss Jazz, kay mainisipay na kag pulaway na naman na, Miss Jazz. Kay sadto ya, Miss Jazz, budlay gid mo kay manual sadto ang counting, halin pa sang time ni nanay ko no hasta na sa akon. Kasati una sang manumano nga counting, Miss Jazz, wala na, Miss Jazz, may makagwa sa amon, ara lang kami da sa kilid. Ara kami da, Miss Jazz, nga nagabantay gid, watcher gani, Miss Jazz, ang tawag sa amon, kay ara kami sa kilid. Dayon, ang ginahimo sa amon sini leader, si Ma'am to that time, bukas na dayon ang ballot box. Buksan niya ang ballot box, kag ihuwad ang mga unod nga balota. Tub-tub nga ipakulob na gid ini, ipakita sa amon, ipakulob nga wala gid sa may nabilin nga ang balota bala, Miss Jazz, no? Ipakulob yan na kag luguon niya pa na, Miss Jazz, para nga ipakita nga wala sa may nabilin nga balota kay kanugon, no? Kag kasagrado sang balota. Ti iya na hipiro niya na dayon, Miss Jazz, no? Ara na sa iya si makamot. Hipiro niya na dayon sang amon leader nga babayi, si Ma'am, kag ibutang yan na sa iya sini nga nawala nga bahin sa iya sini nga kilid, kag dira na, no? Kung magasugod na ang iskutinyo, Miss Jazz, ang pag-inisipay, sugod na, makuha na siya sa iya sini wala nga bahin tong ginhipid nga mga balota, Miss Jazz, makuha na si Ma'am sang una ka napulo nga mga balota. Ginabasa, kag ginasulit-sulit pa na, Miss Jazz, kada ikalima nga balota, balik na siya sa una kay mambala siya suliton, no, nga amo na bala para klaro, Miss Jazz. Sa kada tapos niya basa sang balota, no, pulo-pulo, nga ginakuha siya wala, ibutang na dayon sa tuo, Miss Jazz, nga may makakita bala nga hindi na pwede nga ibutang sa piyak nga masala nga maisip na maliwat, hindi pwede, no? So kinahanglan tapos sa wala, ti amo na ginaiya nga ibutang man sa tuo, busilingon ang naara sa tuo, natapos na naiya isip, Miss Jazz, no? Ti kami nga mga watchers, kanya-kanya man kami lista, Miss Jazz. Ti mayara man gina lista sa blackboard, ara man na sa blackboard. Ang head gid nga si Ma'am, mabudlay ang iya sini ka trabaho, Miss Jazz, no? Kay kinahanglan isituit na gid nga pareho o kung dapat magsibo ang amon sini nga mga watchers, magsibo bala, Miss Jazz, ang amon sini iya nga nga listahan man, Miss Jazz, para nga kami nga mga election watcher, Miss Jazz, kag ang iya ni Ma'am, Miss Jazz, ang isituit niya gid nga pareho o kung dapat magsibo ang amon lista, Miss Jazz, di na tong akon sini pareho ang amon sini nga lista, Miss Jazz, agod nga magsibo gid ang tali, no?
ang tali kag ang total sa amon kag sa iyaman Miss Jazz sa blackboard. Hindi pwede magsobra kag hindi pwede magkulang. Kinahanglan pareho gid ang tali kung total votes. Sa amon sa listahan, sa ila sa iya nga listahan man, nga amo gid ang official nila nga listahan. Miss Jazz bisan mauti kay manual o kon manumano ang counting sadto, pero nangin matawhay. Amo ni ang eksperyensya ko. Nangin matawhay ang paghiwat sang eleksyon. Di Miss Jazz kami bilang mga watchers kanami man sa amon pamatsyag bala nga wala sang problema nga magtuhaw kada ginabantayan namon nga eleksyon kag napasiguro namon nga naamligan kanabantayan ged ang kada boto kay tuman ini kasagrado kag wala sang dinayaay nga matabo. Miss Jazz amo ini ang hindi ko malipatan sa pila ka tinuig nga nangin bombokem no amo na nada no ang iya sini iya nga ginapakita ako gina para proof no ang iya sini nga mga IDs bala bilang watcher for how many years no sila Miss Jazz anom lang ni kabilog ang iban nagkaladunot na to kay nabahaan ang iban hindi ko na makita ang iban niya panas na so ari ang pila ka mga ID nga ginahatag kay Ma'am Annie no believe man ko kay Ma'am Annie nga nakahimo sini nga klase sang sulat no at least na may pamatuod siya nga ti amo ginman na lain-lain ang itsura bot silingon halin pa sang huben siya asa nagkaedad siya asa na lang ati amo na nga nagkauntat na siya kay 60 anyos na siya Miss Jazz no nabantayan gid namo ng kada boto kag tuman ini kasagrado. Miss Jazz mo ini ang hindi ko malipatan sa pila ka tinuig nga ningin poll watcher ako kag antes pa man si Nanay Lolita ko nga amo gid ang nangin good example ko kung nga gusto ko man magmangin election watcher sadtong mga time nga 9 tubtob na pulo pa lamang ako katuig Miss Jazz gaupod-upod ko kay Nanay. Hindi kami manggaranon, Miss Jazz, pero ginpadako kami nanay-nanay kag tatay nga bastante kami sa ilang nga pagpalangga kag pagpadako sang maayo nga may pagtuo sa Dios kag pagrespeto sa isig kapareho. Ahay, Miss Jazz, una si tatay nga nagbiya diri sa kalibutan. Sadtong May 13, 1996, nagtaliwan ang akon siniya nga amay. Kag sinanay ko, Miss Jazz, nagsunod man sa pagbiya diri sa kalibutan sadtong February 15 of 1998 sa edad nga 69 anyos. Hindi ko gid malipatan Miss Jazz ang legasiya agin bili nila sa amon nga mag-ululutod. May baloan mo gid nga nangin maayo nga mga pumuluyo ang akon nga maginikanan si nanay kag si tatay. Kaysang sila ang nagkalamatay Miss Jazz, nagakakibot kami nga maghimata nga tuman kadamo sa mga nagakumpanyar Miss Jazz nagabisita sa lungon sa haya ni nanay kag sang si tatay naman una si tatay kag si nanay dason ti Miss Jazz dira ko mapamatud-an nga ti ang akon si maginikanan no mga maayo man nga mga mga citizen sa amon diri nga lugar especially diri sa may syudad sang Bago. Miss Jazz at least amo ni nga klase sang kasaysayan. Ang iba niya sama-sami mabatian ko na sa imo parte sa paghigugma. Paborito ko man na Miss Jazz. Parte sa naagyan sa mga kalamidad kaangay sang bagyo. Subong man baha kag nabatian ko ang mga nagpaambit nila sa imo nga palatuntunan angot sa ila na agyan nga COVID-19 labi na gid sadtong mga nagpositibo gid ang ila pamilya nabatian ko gina Miss Jazz. Ti at least ang akon lain man kag timely. Angot sa akon nangin trabaho sadto bilang poll watcher sa tion sang piniliay. Kaya nadumduman ko lang Miss Jazz nga amo ini ang topic sa akon sulat kay ti nagilapit naman ang aton sining eleksyon. Ti makarelate gid ako kay ti may katungdanan ako sadto Miss Jazz kag sinanay ko sa tion sang piniliay. Sa subong Miss Jazz 60 anyos na ako, retirado na sa tanan nga mga buluhaton kag tigulang na. Wala na ko yung naga-watcher, Miss Jazz, kaya ti kapoy na ko, kag isa na ako ka senior citizen. Pero dako gihapon ang akon papel bilang iloy, kag lola, sa akon sini, nga mga apo. Kabay pa Miss Jazz nga nanamian man, kag nauyunan ninyo ang akon sini pinasahi man nga kasaysayan, madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, si Ma'am Annie, 60 years old, sang Bacolod City, pero tumandok
sang Bago City. Mami Ani, salamat gida sa imo siniya nga kasaysayan. Nakibot ko nga nagabalandra sa akon nga Facebook Messenger nga damo ID. Ko si Ma'am Ani gali ni ho ang siniya nga mga IDs bilang watcher. No, Ma'am Ani, salamat gid ha sa imo si kasaysayan. At least no, pinasahi man nga kasaysayan kag timing man. No, mga kabombo, kada isa sa aton may anuman mo, mayara kita sang responsibilidad, no? Anuman ang aton responsibilidad, especially sa tanan niya may pareho kita nga responsibilidad. And that is to vote, no? The right of suffrage, no? Kinahanglan i-exercise tagid ni mga kabombo. Isa lang tuod kada isa lang aton si boto, pero sagrado ina, kag mahal ina, kag kinahanglan tipigan gid naton, no? In order for us, no, nga makaboto kita, pangamuyo kita anay. Kung sino ang aton butuhon, no? Base sa aton sine conscience kag God knows kung sino na iyang ibutang niya da, no? Di pangamuyuan ta na kung sino ginagakadapat naton nga butuhon, no? Kanami man lang baya sang kasaysayan ni Ma'am Ani kay timing gid, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati, sa aton si masuki, let us exercise our right of suffrage. Wala kita sa panahon, mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Proverbs, no? Chapter 3, verses 11 to 12. Dara nagasiling. Kung kaisa mahambal kita nga ang mga utod ko niya, nga ang mga isig kapareho ko, do wala sila problema. Nga ako yung may problema man, mayo man ang akon nga batasan, no? Mayo man wala man ko sa may ginahimo nga malain, nga ang may nagaabot nga problema sa akon nga kadako gid, no? Pero abi ninyo mga kabombo, inang mga problema kung kaisa mahambal kita nga mga pagtilaw lang na sang Dios sa aton. Kung hasta diin gid ang aton siniiya nga pagtuo sa iya, no? Kag kada isa sa aton may ara gid problema, wala sa excuse diri. Abi sino ang wala problema? Siguro mga kabataan, mga lapsag payain, no? Kaya wala pa man na sila yung nagdalalagko. Pero magdalalagko na sila along the way. Pareho man sa aton nga makasugata man sila sa mga problema, no? Ini mga problema nga ni mga kabombo, isa ini ka pa maagya sang Dios sa aton nga takson kita, i-mold kita, no? I-anhon kita nga kun para nga magmangin diamante, kita nga nagaidlak, no? Dahil sa sini nga kalibutan, no? So we should hold on sa iya, no? Just hang on, no? Hang in there, no? Kay may may katapusan kag ang sama-samidra mga kabombo, may ara na nga pamaagi sang Dios nga isa ina kapag disiplina sa aton, no? Kung kaisa ga kalipat na tay, no, makadumdum lang ta sa Dios kung may ara kita sa mga kalalatan, sa mga problema. This is part of God's discipline sa aton. Kay palangga niya kita. Hindi kita maglain buot sa Dios, no? Although nga mahibi kita kung may mga problema kita nga kadaw kabudlay gid, no? Gahibi kita. Pero hindi gid maglain ang buot naton sa Dios kay palangga niya kita kun nga ginabaid niya kita. Dira gani sa Proverbs 3:11 to 12, dira naghambal. Hambal niya gina sa aton tanan nga nagatuo sa iya. My son, no? Pwede mo my daughter, no? Kay masculine ang gingamit. My son, do not despise the Lord's discipline and do not resent His rebuke. Okay, sa gina-rebuke to sang Ginoo mo, no? Because the Lord disciplines those He loves, as a father, the son He delights in. Amo na bla kung palangga ka sa Diyos, hindi agi ka pagpabayaan. Kung nagatalang ka sa imo bana, sa kwao niya gid ka na, tandugo niya ka. My son, din ka kakadto, pinaagi man sa mga problema. So, part of His rebuke and discipline sa aton, mga kabombo. My son, do not despise the Lord's discipline and do not resent His rebuke, because the Lord disciplines those He loves, as a father, the son He delights in. At syempre pa, ang Diyos maghatag sa aton sang kusog, kag peace, no? Psalm 29:11, the Lord gives strength to His people. The Lord blesses His people with peace, mga kabombo.
Lakitas ng panahon is bye-bye time na. Inisagyapon niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio